adlaw-adlaw nga pagpamalandong sa mga pulong sang Dios kag mga pag-ampo. Ang aton teksto sa sini nga adlaw makita ini sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 14 hasta 19. Ang pagtuga ang ikaapat nga adlaw. Kag ang Dios nagsiling, magmay mga pasanat sa kahawaan sang langit sa pagpaing sang adlaw sa gabi. Kag sila mangin mga tanda, kag mga panag-on, kag mga adlaw, kag mga tuig. Kag sila mangin mga kasanag sa kahawaan sang langit sa paghatag kasanag sa duta. Kag nangin amo ini. Kag ang Dios naghimo sang duha kadalagko nga mga kasanag. Ang labi kadako nga kasanag sa paggahom sa adlaw. Kag ang labi kadyutay nga kasanag sa paggahom sa gabi. Siya naghimo sa mga bituon man. Kag ang Dios nagpahamtang sa ila sa kahawaan sang langit sa paghatag kasanag sa duta. Kag sa paggahom sa kaadlawon kag sa kagabihon kag sa pagpain sang kasanag sa kadutugman. Kag nakita sang Dios nga ini maayo. Kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang ikaapat nga adlaw. Madamo masalamat sa inyong nga pagpamati. Ang mga bersikulo sa Biblia nagahatag sa aton kabakod sa tanan nga mga hilikoton sa adlaw-adlaw naton na pagpangabuhi. Ini ang The Bible Wisdom Ministry.